Sangsanggo niyang Pangunsod Committee on Education, City Councilor Al Victor Espino on the line. Councilor Al, si Radyo Man Johnny B. Gaini, kag Radyo Man Sir Santillan, mayong aga konsyal. Radyo Man Johnny, Radyo Man Sir, mayong aga sa ato dahil labi na gito mga suki sa hindi programa. Mm-mm. Councilor Al, kumusta ng preparasyon na ton sa 30 million pesos nga free school supplies? Radyo Man Johnny, ara na on na, na suguran na nato ng bidding process and aton nga gina-expect by July 30, no? July 30 daw ma matapos na ang bidding process. So we are expecting on the first or second week sa pag-sugod sa klase makapanghatag kita sa school supplies. But rightfully so, Radyo Man Johnny, on the first week may mga enrollees pa man nga nagasulod. Ang mga late enrollees, so doon ginalantaw na mo nga maigo na ginang target ka nga pagsugod sa isang klase makapangatag kita. So to be realistic ka, Councilor Al, not later than August 15 may distribution na kita nga matabo? Not later. Not later. I would say not later. I'm okay, confident to say nga not later. Oo. At least amo ni ang assurance nga kinanglan naton ihatag, Councilor Al, sa mga ginikanan kag sa mga estudyante nga at least kung may ginakipi-kipi sila da nga kantidad pang bakal school supplies, gamito na lang sa iban kay sigurado maabot na on time ang school supplies nga ihatag sa ngaton sining syudad. That is correct, Radyo Man Johnny. Mm-mm. So sa 30 million pila ka estudyante ang makabenepisyo sini dire konsehal? Tanan, no? If we look at the numbers ng nagbigay nga tuig, from grades 1 to 6, Radyo Man Johnny, 72,000 ka estudyante na ang nagligad niya school year. We are expecting, no, mas efficient ang atong recruitment kag pagpadala sa atong mga ginikanan sa ilang mga kabataan sa eskwelahan. It would not be lower than 72,000. So kung aton i-quantify, butangan tabi, cost akonsyal, mga singano ang bilis ang school supplies nga mabaton sang kada estudyante? Sa subong, sa 72,000, no? Sang nagligan niya tuwing, at with the provision of the ordinance, 15 million ang bina-allocate sang ordinance. That is why the Committee on Education sa idalom naton, Radyo Man Johnny, ginaoblas sa subong sang lihok na i-modify, kag i-adjust and attune to the times ang amount na ginallocate ng ordinance from 15 million because sa ang ordinance is already a 10-year-old ordinance, no? As a matter of fact, pagsugod din para maintindihan sa atong mga tagpalamati, labi na ginip pumuluyo sa syudad ng Bacolod, pagsugod sa administrasyon ni Mayor Albi, kung nadumduman nyo, that was the first time in my memory na nadumduman ko nga nakapanghatag kita sa school supplies on time. On time. No? On the first week mismo sang klase, nakapanghatag kita dito sa school supplies. Wala sa payan nga ang aton niyang at the time, ang bilis ng notebook was about 17 pesos isa ka notebook. No? Mm-hmm. Sang second year ni Mayor Albi, nakita naton nga ang bilis ng notebook hindi na 17 pesos na dumandun. Nito naglambot 30 pesos. No? Mm-hmm. Nagdubli ang halos dubli ang paper products na binigid, well, which affected the prices ng atong mga notebooks. So nagbahal, no? To the effect na sa nagbigad na tuig, in-compute natin ang 15 million sa 72,000 students ang matupan lang 200, no? Hindi maglubo sa 200 pesos per student. So shadow kagamay ang allocation, no? So but subong kay ginalaw naman kita liwat sang DBM, no? At sang COA na mag-usal sang special education fund. That's why nag-draw upon kita sa special education fund. Kung na-increase naton ang amount or ang allocated budget from 15 million to 30 million. Wow. So that's why nakapanghatag kita. So more or less, ang kada estudyante subong matupaan natin, Radyo Man Johnny, if the numbers are still 72,000, arat kita yapon sa mga twice na 400 pesos per student. So balido, hindi magnubo sa 400 pesos nga worth sang school supplies ang mabato na
sang kada recipient konsyal. That is correct, Radyo Manzon. Okay. Anong mga school supplies items ang ipanagtag? Anong priority nila dari? Anong sistema sa pag-identify sang pinaka-immediate o pinaka-importante nga kinangalanon sa mga estudyante, konsyal? Radyo Manzon, ang inatagan natin, of course, ang obligasyon para mag-identify sang priority ng mga produktong ibutang sa sining ang school supplies or school kits nga natawag natin. Ginatag natin dito ginatun sa DepEd, no? So, okay. Ina dito yung prioritize are the notebooks, the writing pad, writing materials sa mga grades 1 to sa lower grade, lapis, kada coloring mga crayons, kada ang lason, ang sa mataas-taas na level because ang atong ordinance only covers grades 1 to 6. May ara sang notebooks man tag ballpen para sa ila. Oo. Anong manera sang pag-release, konsyal, ang distribution bawat eskwelahan o kung maestra na ang magapang-release ni? Si Mayor Albi, alang digyan niya tuwig, si Mayor Albi, wala iting gamit sa politika, wala ang ini na pag-distribute. Ang ato ang ginibok, gin-cluster nato ang mga eskwelahan kag sila nag-withdraw from a central staging area at the time ginagamit natin ang Bacolod City National High School. Okay. At ginbulidan sa DRRMO ginpangdulong sa tag-tag sa kaiskula. Okay. Siguro hinyo unta ang mga maestra man kunsyal nga pagsugod sang klase hindi gid na ani pag-obligahon ang mga estudyante nga insikida ara gidayon ang mga requirements bala kay ti hulat-hulato naton hindi naman ni magdugay ma-release naman ang iyas ang siyudad nga libre mo? Oh, well, that is a suggestion that we can take. No? Kay Primero, pamalangano, si Mana, ang atong gina-target, Radyo Manzoni, kung masarangan on the first week mismo, ma-deliver natin ang school supplies. Mm-hmm. No? And natin gusto ma-experiencehan sa nagligad nga pag-distribute, wala sa estudyante nga wala nakabaton. Mm-hmm. Ang aton among gyapon na Radyo Manzoni. That's why nga ginatatapos pag yun ang enrollment sa sina nga sa sininga school year. Oo. May mga nagahirit kid bala konsyal nga suggest nga instead nga school supplies sa cash na lang ang ihatag, pwede ini konsyal o hindi? Hindi. Sa ini nga pamaagi sa sininga modality, we are hindi naton maubra sina Radyo Manzoni. Okay. Hindi naton matag. No? Oo. In as much nga tani naming kas hapos no hindi man mabudlay para sa syudad galing kay ini nga pundo ang siling sang pagsulundan sa aton gobyerno dapat school supplies git items in konsyal hindi pwede cash hindi pwede specific no ang oo. You have to understand ini base ini sa isa ka ordinance sa sanggunian paglungsod and we will give credit where credit is due. This was authored by then councilor and now punong barangay Singkang Airport Attorney Cesar Distrito. Now, as a matter of fact, that's why we were bound na higitan kita sa provisions ng ordinance. Kaya sa nagligad ng mga tinuig, wala kinaalaw ang pag-allocate ng special education fund. Okay. Kaya nakuha ini sa general fund ng siyudad ng Bacolod. That's why nga medyo na may delay kita sa nagligad niya tuig because we were bound by the provisions of the ordinance. But in the future, ang Committee on Education sa Subong amo nang aton nga lihok nga i-review naton kag idubangan naton ang pundo para to make it more attuned to the times, Radyo Manzoni. Now kag isipa, Radyo Manzoni, when you say 72 mil sa mga kabataan ang aton natagan no sang sini nga pundo pwede man naton mapangitaan sa iban but hindi ni magamit ang ini nga legislation para sa pangatag sa ang sabi sa mga kabataan at sa ilang mga pamilya. Oh, at least klaro, konsyal, no? So, dapat ang aton ng ordinansa, since nga ti ang 15 million hindi na mag-igo, so gindubli na naton, kaya wala naman ni ang tendency sa presyo sa school supplies, upward tanan, wala ga downward, konsyal. So, para nga mangin responsive ang aton ordinansa, dapat may gradual adjustment man kita sa amount, konsyal. That is correct, Radyo Manzoni. Amo ginangatong mo, bro. Okay. Konsyal, maliton kita sa pihak naman ni mo nga committee ba? Ang Committee on Transportation, kagang Committee Conference, ngayon mo ginpatawag siyang nagligad nga adlaw
anong mga nahilisugtan o kung na-come up naton nga mga tikang o kung pamaagi nga amat-amat naton mapangitaan na pamagi o kung na ways konsyal nga ining gasalimuot, komplikado, kag daw kagarok na gid nga problema naton sa transportasyon konsyal? Medyo man dyan ang atong ginatagan sa pagtamod pagi sa isa ka committee conference bahin ini sa isa ka consolidated no, na cooperative nga nakapaidalong kag nakapagbahin sila sa programa sa national government na ginatawag naton Jeepney Modernization Program. No? Mm. Sa diin, specifically ang ining cooperative ang ginatawag na Cebu People's Jeep Cooperative. No? Kaya kung sa diin, ang isa ka principal nga pagdako nga grupo nga nagpasa idalom kung nagpa-consolidate sa sining People's Jeep, amo ang Fortune Town Drivers Co-op, no? Fortune Town Drivers Cooperative. No? Amo ni sila mga tumandok ng mga taga-Bacolod and that nagpaidalom sila sa consolidation under the Cebu People's Jeep. Now, ang natabo, of course, may internal nga mga diferensya, but na nakuha natin dito, Radyo Manjoli, nga ang sentimento sa mga original nga mga Fortune Town natin nga cooperative. Ang ilang sentimento, hindi nang galit kontra sa Cebu People's Jeep. Ang ilang dito nga direksyon, ang kontra nila ya, ang managing partners diri sa siyudad ng Bacolod, tag-amun ang ilang na ginareklamo. Mm-hmm. Now, ang ginexplikan na ito ng Juman Johnny, ang sa akon, this is an opportunity inila binibigay sa siyudad ng Bacolod, and this will, kung ma-resolve natin inira Juman Johnny, will be reflective not only in Bacolod, but the rest of the country. Now, because ang Jeepney Modernization Program, nagapati ako, Juman Johnny, that this will strengthen the transport sector sa atong nga pungsod. Now, ini nga mga problema are sa ako nga pagkita are birthing pains. Kapag kumula lain ang pagbato natin sa mga kooperatiba kag korporasyon. Sa ibang mga pungsod na Juman Johnny, amo ni nagapabakod sa ilang nga mga industriya kag ilang nga mga sektor. No, but amo na din pabakod pa intindi kung atong nga mga miyembro sang kooperatiba ang Cebu People's Jeep. Kasi rin ko, ang puwersa sa isa ka kooperatiba o korporasyon, wala naga sandig sa mga presidente, wala naga sandig sa mga direktor, but ang puwersa sa isa ka kooperatiba, naga sandig sa mga membro. Kasi rin ko, kung hindi ka muya kauyon sa inyong mga leaders, mahihibat ka mo. That's why, kinpatawag natin ang Cebu, ang CDA or Cooperative Development Authority, kasubong man nga nag-attend ang Land Transportation Regulatory Franchising Board and was attended by no less than the Regional Director Richie Osmeña. Pag nataga na doon sa direksyon ang discussion. Wala sa payan, Radyo Manjoni, ang ining obligasyon, actually ang partisipasyon sa siyudad pagi sa Committee Bus and Transportation and Traffic was only to facilitate or mediate sa ilang problema internal. Ginapatihan nato nga ining problema sa inter-cooperative problem. No? Mm-hmm. So that's why CDA and the LTFRB was there. Nagapati ako nga ma-resolve natin ini Radyo Manjoni. Oo. So balido ka angay manining ila problema, Councilor Al, sa Churet? It's a different story. Lain naman na ang Churet na problema. Mm-hmm. Okay. So, anong mga na-come up naton initial nga mga kasugtanan? Anong mga nahilisugtan nila initially, Konsyal? Well, ang kasugtanan is between the members of the cooperative, no? Ang importante, ang nakuha naton ng sentimento again, no? As stated kagina nga ang problema hindi iya tungod sa mga membro ng cooperative, sana din consolidate nila nga entity which is Cebu People's Jeep. Ang ilang problema are the managing partners na local. Okay. So, napadangat ni labatian ng CDA. We are expecting CDA to intercede because and this is under their jurisdiction. Ang atong obligasyon, mapabakod naton by the next session, mapagawa kita sa atong nga observasyon sa isa sa itong committee conference. At mapasar kita sa resolution directing it to CDA and the LTFRB para mas matulog ang tingog sa aton nga mga
membro nga nagpadto sa atong nagdangop sa atong opisina. Oh, bali ang problema ni Nilaya Councilor Al, I understand ara pa lang ginapangayo nilang bulig sang CDA nga i-resolve, wala pa ya involved dere nga kasuhay legal. Well, I hope that it does not, no. Ang atong gina ano is mitigation, although atong presensya sa ilang abogado, that is a, of course, that is an avenue that they can choose to take. No? Pwede na nila makuha ang avenue. But ang akon, ang problema kung mag-file ay kaso na hindi ma-resolve anay sa sininga level, malawig na siya, matugo, but at the end of the day, ang masuffer mismo ang atong nga mga members ng kooperatiba because they have to wait for the resolution of the case. No? So mas malawig. But kung makamediate kita sa sininga level, makaiuman lang kayang ilan, malang ginareklamo are the managing partners with nga local, kag kung mahatag ba lang sa ila, kag may solusyon naman yung ginatag ng LTFRB, nagambal si Attorney John Altura nga ang isa ka isa sinika solusyon ay hatag ang fleet management sa sa co-op sa Fortune Town Cooperative, no? So I think once nga ma-decision na nila, then sa akon nga lang to ma-resolve natin, and this will be reflective not only in Bacolod City but the rest of the country. Para lang maklaro naton konsyal kay ti hindi lang ni limitado nga problema sa Fortune Town kag sa ila cooperative, kundi may mga iban pagidiri nga may mga problema man intra o inter cooperative o intergroup nga problema. Ang papel dire sang komitiba ni Councilor Al Victor Espino, ano konsyal, intervention, mediation o kon facilitation? All of the above. Okay. All of the above. Yes. You pick the words correctly. Okay. So Councilor Al, bali nag-request ang mga membro nga mapatunga o kon ma-facilitate ang imong committee ba, meaning nga nagpatawag ka committee conference? Yes, that is why ang rason nato nga ginpatawag committee conference, because this is not under the mandate of the local government. Wala kita disang ang ato na diyang role was to all of the words that nga ginusap po were correct, tumpak din sa tanan ng Tumanjoni. So ang ato nga ginubra is we will request the concerned national government agencies to intervene, giving them direction paagi sa isa ka resolution by the next session. Sa bahin sang problema sang Choret Councilor Al, wala iya sang membro o kon partido nga nagpalapit kag napangayo bulig sa imo committee ba so far? Ang sa ano to, Rajuman? Ang sa Choret? Yes, nakalambot sa akon, galing lang kay may ara na sila kaso nga na file. Okay. No? There were cases already filed. I understand, may mga cutting, mga amorable nga mga kaso. Oo. So, although nga, ilang taon ta kong diin kita makasulod sa ilada, naka-istorya na po ni sa ilada. Nakainin naman nga, ini naman yung specific situation, may mga cases that were already filed. Okay. So, lang taon ta kong diin kita pagkakulod. Okay. Councilor Al, bilang isa sa mga nagpasad sining mga ordinansa nato na nungod sa public transport, no? Is bitaw, Councilor Al, authorized nga mag-impound o kung magdakop sa mga minibus o kung modernized jeeps nga wala kuno sang business permits o kung kulurom? Isa sinaro juman dyan, dapat i-an ko lang na pero wala na-dangop sa ako ng ina ng problema or ina situation, because I think it has already escalated to a situation wherein nga cases are going to be filed, no, against Bitaw. So akon sinaro juman to nilang taon po, I hindi ko kasabat sina the enforcement aspect atong manwa. Now with respect sa akon nga pagbalo, kung nagdagdag sila, ang Bitaw ya, ang iya nga trabaho ya is to enforce the traffic laws and ordinances ng siyudad ng Bacolod with regards to enforcement bahin sa pagpatuman sa aktos sa mga business permits or lack thereof. Hindi po ka sa ako nga pagbalo, wala na yung sa scope sa
ang bitaw ara niya sa scope ng enforcement unit nato. Ang akong napasantaw na they are being used, bitaw is being used to apprehend. That is a different story. Hindi ko na komentar sa scope. Tapos, Councilor Al, ang manira bala o kung procedure sa pagpangdakop sang bitaw in the enforcement of an ordinance, pwede ba lang dakpon mo lang sa dalan tapos wala mo man gintagaan sang citation na ticket dayon in sigida? Isa man ang kalamay hati kung sila na ginobra man doon nga mo na gani hindi sa subong wala hindi po aware sang sinakang situation Johnny specifically na but nakalambot na akon pero kaya pa lang no? Ang detalye sang pamaagi but nabatian ko nga amo na ang mode sang pag akos pag apprehend sa compound sa talakya hindi pa ko kakomentar because I do not have all of the factors naman doon. Okay, moving forward, Councilor Al, no, despite sang mga innovations, mga reforma nga gina-institute naton sa sektor sang public transport such as ang paghimo na naton sininga mangin isa na siya ka full pledge nga departamento mangin Department of Traffic and Transport Management na siya pero it seems nga daw kadamo-damo pagid giyapon sang problema sa aton nga public transport kunsyal. Anong mga bag-o o duga mo pagid nga mga plano dere kay daw makalilingin gid ni ulo katama kunsyal? I agree ra juman Johnny, but however ang ining obligasyon gintugyan sa aton so aton ini responsibilidad nga wala sa payan amo na ka budlay amo na ka technical ang aton nga ginaubra but we are trying to get by and we are trying to succeed but ang isa sinadiri ra juman Johnny ka mga innovations ang sa bago nga departamento nato ng isang Department of Transportation and Management sa siyudad sa Bacolod is ang innovation git no nga isa ka baluko damo ni Rigram kag kabaluko na if I remember correctly nadala mo ni sa ako ng ining nga problema sa ating mga pumuluyo lagi na git ang hindi dala pareho nga pagsukot or wala sang karipang pagsukot ang aton nga mga nga tricycle sa siyudad sa Bacolod. So under this innovation sa department, it is under the mandate of the local government unit nga ang regulations sa aton nga mga tricycles or sa aton nga mga todas nagaari nagginapasa idalom kag ginatagas ng mandato ang aton nga local government unit pagi sa local sanggunian panglungsod. So sa pagkrear naton sang sininga departamento sang sanggunian panglungsod ginbutangan naton ini sang tricycle tariff board nga kun sa diin ang ininga tariff board sa idalong sang ininga bag-o departamento sang atong transportasyon kung sang traffic mahatagan nila sang pagtamod ang paghatag sang tariff with relevance no or with consideration to the distance kasubong balara Juan Johnny sang pag-ubra sa LDFRB sa aton nga mga public utility jeepneys that on the first 4 kilometers may ara base nga tariff ang aton nga mga jeep no 10 peso or 12 pesos 11 pesos kun sa traditional jeepney sa ola 10 pesos 12 pesos kun sa modern jeepney on the first 4 kilometers and the succeeding may ara sa corresponding nga increase no so sa tricycle amo man ang aton ugdaon may base gid niya nga may base fare gid nga bayaran ang aton nga mga pumuluyo para equal kan pata sa atong mga driver kan sa mga pumuluyo naton. Subali may fair matrix na kita konsyal sa tricycle hindi sila ka pinagusto. That is correct. But actually Radyoman Jolly, nakita ko ang cultural problem. I don't think ang ining tricycle abing problema is very unique diri sa Pilipinas, no? Kan ako Radyoman Jolly nagasakay ko tricycle mo. Ang mode sang payment, ang mode sang kasugtanan sang pasahero kag sang driver sa tricycle are kung natawag mo transactional sa Regioman Johnny. Yes. Pukupar, no? So maistoryahan ay ka sang driver kung masugot kaya nga ikaw lang niya isa o may upod ka, transactional mo siya nga dulong mo ko to sa Burgos from let's say Abibin de Monte
babayad ko si imo 30 pesos. So ang problema sina, nag-elevate na siya. Kung ako yung mabayad sina, ang sunod sina ang masakay, sukto niya 30 pesos man. So yes. Dira na nag-a-conflict. It is more of a cultural problem rather than dali na kay kung kisa at the end of the day, hambalon ta naman lang kita ang ipan, hindi magambal na juman dyan eh. Mm-hmm. Kina-abuso ka, kina-prone to abuse. Yes. Nga, no? So, kaya ang bala konsyal daw nangin very imposing na ang mga drivers. Kalibawa, kung si Councilor Alia mo pasayro, kagbumayad kaya si magsilin si Councilor Alia, dulong ko to sa unhan, baydan ta ka 50, gugma na ni mo ya. Nga nagbayad ka 50, pero kung sumay magsakay karon nga iban, nga pumadulong man sa unhan, sukton man ni mo 50, tiga imponer ka na Councilor, kag may abuso na nga elemento. Correct. That's why ganito. So it's more of a cultural thing rather than kung ano yung ginahambalon na nagiginabusuan. I will give you an example, Radyo Manjuri. Kung nadumduman mo sa nagligad ng mga sinimana, nag-contact kita sa ginatawag na experimental route. No? Okay. Dili sa atong relocation site. No? At kung sa diin nagtuga inisang isa ka opposition sa atong mga toda sa sinanalagal. Mm-hmm. Planga ko ni sila kag mga amigo ko ni ang amigo ko especially yung presidente dira sa ginatawag natong Vista Alegre relocation site no but nag-istorya pa ni ginexplicar ko sila nga ang nagapanawagan ang nag tulod sa siyudad sang Bacolod nga mag-implementar sang isa kapag explore nga magbutang kita sang bag-ong ruta from site to Burgos Market. Hindi niya nga sila nga naghambal nga gina-imponer o gina-insister ni Mayor Alvin. Mm-hmm. Ang natabuwas, ang mga pumuluyo natin, may ala kita 23 mil ka pumuluyo sa relocation site sa Abada Sky, sa Vista Alegre. Mm-hmm. Na ang matabuwas, ari ang matutuon na Jumanjoni. Ang mga pumuluyo natin nga nag-i-star sa relocation site, mabayad na sila, let's say, 20 to 25 pesos halin sa site. Pagkanto sa Bangga Bagol. Sa terminal? So, Bangga, 20 to 25 pesos from halin sa ilang kundiin sila sa site, pagkanto sa Bangga Bagol. Now, Bangga Bagol, pagkanto sa Burgos, mabayad naman sila sa jeep another 20 pesos. No? Mm. So, buti ganun, adlaw-adlaw, one way, mabayad sila 40 to 45 pesos kada way. Kung two ways, 90 piso sa ilang bayran, Radyo Manjoni. So, ginakwa pa rin sa sweldo sa aton mga publing mga pumuluyo. Mm-hmm. Pero kung matagal sa bagong prangkisa, matagal sa bagong ruta, halin sa relocation site, pakadto sa Burgos, ang balayran nila is only 20 pesos or 25 pesos. Yes. Mm-hmm. So, both ways, 50 piso. So, ang hindi ko naman insindihan kay sinig ko kapangabuhi kita, kapangabuhi man sila, mabuligay ng tani balang tanan. So actually naintindihan naman nila ginpatagan nila sa pasugot na magdalagan katulad test run. So ang isang test run gina-evaluate natin kung matagan katon sang kagong pila kajip ang ibutang dira sa relocation site pagkanto sa Burgos. Okay. Councilor Al, to be fair with you, no, kag maklaro matuldukan natin ini ng isyo. May mga ginapalapta nga istorya ang pila ka mga traditional jeeps, no? Nga may ara ko, no, mga city officials, nga investors or stockholders, sining grupo sa mga modernized jeeps, no? Councilor Al, ikaw bilang chairman sa Committee on Traffic and Transportation, ikaw ini o ikaw ining isang nga ginatumod nilang opisyal o hindi, Konsyal? Opisyal sa ano? Opisyal kuno sa siyudad, nga stockholder o kung investors sining mga modernized jeeps kuno, Konsyal? Radyo Manjoni, I totally deny that because ang akong interest wala man niya sa transport. Mm. Ang akong nga pamilya wala sa negosyo sang transport. Ang ako hindi ko kaintindi sang negosyo sang transport. Kada ako ya Radyo Manjoni kung hindi ko kaintindi hindi ko ya mag-intra. Wala ko ya invest. Lain yang negosyo ko hindi transportation. I totally deny. Kada bala iatubang na di kong iakusarya ko or kinoda kaya iatubang niya sa akon kay kamusta hon kong kamot ya. Oo. Sige. Sige. Councilor Al,
anong update sa ako gindi si Al Espino ang nagatubang sa akon kay para mabalaan niya man ang kalamayati sa akon. Okay. Konsyal, anong update konsyal sa kaso mo batok kay Anay Bitaw Head Major Junji Lee ba? Yes. Ano pa mangkot? Anong update mo sa anong update sa kaso mo tong ginpasaka bala sa kay Major Junji Lee ba? Well, kagapon nag-first hearing kami, nag-pasaka po sa obstruction of justice no sa kay Police Major Junji Lee ba sa aton nga court sa Branch 44. Nanungod kay no, I cannot discuss the merits of the case sa Johan Johnny no, but yes. Nanungod ining nagreklamo ang mga witnesses ko sa kaso, sa isa ka kaso ko sa Branch 4. In my defense naman dito ya sa nabilin ko nga kaso na sa other life threats ng in file ni Mr. Abner Celiado. Ginpatawag ni Police Major John Giliba ang akon nga mga witnesses dito sa Barangay Kilisa, paagi sa Barangay Council at paagi sa punong barangay natin dito sa Barangay Kilisa. So nag-file ko obstruction of justice sa iya. Okay. Sige, Councilor Al, salamat yung madama sa mga time. Mayong aga, Konsyal. Salamat, mayong aga, Rajon Johnny. Always a pleasure. Mayong aga. Salamat, the Councilor. No? Pagkada mo kita sa mga nakuha naman ng mga updates no with Councilor Al Victor Espino. So daw hindi na mag-intraman niya ang yasining at latapan sa ning problema yasang churet with Bitaw bangod man sa mga ginpang-file naman ng mga kaso. No? So daw hindi naman niya kinanglanon pa para sa iya no nga mag-intra pa sila kahit iya man